mga kauturan. Sa sining panahon, nagpasalamat kita sa Diyos sa iyang pag-atipan sa aton sa bilog nga semana, kag nga makaupdanay kitelwat sa sinigid nga tion sa pagmalandong sang pulong sang Diyos. Kag ini makita sa Acts chapter 1 halin sa 6 pagkadto sa 11. Kagapon ini pagabasahon sa hiligaynon nga Bible nga nagasiling, sa pagtipon sa mga apostoles kaupod ni Jesus, nagpamangkot sila sa iya, Ginoo, amo na bala ini ang tion nga patingdogon mo liwat ang ginharian sang Israel? Nagsabat si Jesus sa ila, hindi para sa inyo ang paghibalo kung sano ini mahanabo, kay ang akon amay amo lamang amay gahom sa pagtalana sa mga panahon kag sang mga magakahanabo. Pero sa pag-abot sang Espiritu Santo sa inyo, magabaton kamo sang gahom, kag manginsaksi ko kamo sa Jerusalem, sa bugos nga Judea, kag sa Samaria, kag sa bugos nga kalibutan. Sa tapos niya mahambal ini, gidala siya palangit, samtang nagatanaw sila sa iya, kag ginlikopan siya sang panganod. Sang nagatangla pa sila sa langit, samtang nagkapaibabaw siya sa hinali, may nagtindog sa luyo nila nga duha ka tawo nga nagabayo sing puti. Kag nagsiling sa ila, mga taga Galilea, nga bala nagatindog kamo dira kag nagatangla sa langit? Ining Hesus nga ginkuha sa inyo kag gindala sa langit, magabalik liwat sa amuman nga paagi nga nakita ninyo siya nga nagpalangit. Ini amo ang pulong sang Ginoo, kag aton ini pagapamalandungan sing mayo, kag kuhaan naton sang espirituhanon nga leksyon para sa aton mga kabuhi. Sa aton na nahibaluan nga si Kristo ginlansang sa cross, ginlubong siya, napatay kag ginlubong, pero nabanhaw siya sa ikatatlo nga adlaw. Kag sa pagkabanhaw ni Kristo, nagpakikita pa siya kag nagpakigupod sa iyang mga sumulunod sulod sa 40 ka adlaw. Kag sa isa sinakation, nagpakigupod siya sa iyang mga apostoles didto sa bukid sang Olibo. Kag sang nagaistorya sila, nagpamangkot gid ang iyang mga apostoles sa iya, nga nagasiling, Ginoo, karon na bala ang tion nga ibalik nimo ang ginharian sang Israel? Dumdumon naton nga sa sini nga panahon, ang pungsod Israel na idalom sang pagbulotan sang Roma, tungod kay gin-occupy sila sang Roma, kag ang mga Israelinhon nga ginagamhan sang pungsod nga Roma nagapaabot sang ginasiling nga Mesiyas nga amo ang magaluwas sa ila gikan sa paggahom sang mga Romanhon sa ilang pungsod nga Israel. Kag sa ilang mga huna-huna, katulad man sang iban nga Israelinhon, nga ang ipadala sang Dios nga Mesiyas o kun manluluwas, amo ang manluluwas nga magahilway sa ila gikan sang gahom sang mga Romanhon. Kag ang wala nila mabalaan amo nga ang Mesiyas amo ang magaluwas sa ila gikan sa silot sang sala, hindi gikan sa mga kamot sang mga tao nga nagagahom sa ila. Kag ang mga apostoles
Katulad man sa mga una-una sang iban nga mga Israeli noon, amo man sina ang ilang pag-intindi nga ang Mesiyas nga ipadala sang Dios amo ang magaluwas sa ila gikan sa pagbulutan kag paggahom sa Roma. Kag wala nila maintindihan sa insakto ang isa gali iya ka Mesiyas nga ipadala sang Dios amo ang magaluwas sa mga katawhan sa bilog nga kalibutan, magaluwas gikan sa silot sang sala. Amo ina nga klase sa manuluwas ang ginplano iya sang Dios nga ipadala sa ila, hindi manuluwas nga makaluwas sa mga gamhanan nga mga pungsod, hindi manuluwas nga magaluwas lamang sang gutom, kagatagan sila sang mayo nga palangabuyan, kundi manuluwas gikan sa silot sang sala nga nagaulipon kag nagatulod sa tao sa kalaglagan sang ila mga kalag. Kagamo ini ang pamangkot nila sang mga apostoles kay Jesus Christ. Siling nila te, Ginoo, amo na bala ini ang tion nga ibalik nimo ang ginharian sang Israel kag magaluwas sang pungsod nga Israel gikan sa kamot sang Romanhon nga nagapigos kag nagagahom sa ila. Ang sabat ni Kristo sa ila amo ini, nagsabat si Jesus sa ila, hindi para sa inyo ang paghibalo kung saan o ini manabo, kay ang akon amay amo lamang ang may gahom sa pagtalana sa mga panahon kag sa mga magakahanabo. Ang sabat ni Kristo sa ila amo ini, nga hindi para sa inyo nagakabagay ang paghibalo sini, kundi ang amay lamang amo ang may katungdanan sa paghatag sang tanan nga mga butang nga mahanabo sa sininga kalibutan. Hindi para sa inyo ang paghibalo sini, siling Kristo. Pero ang labing importante nga ginhambal ni Kristo sa ila amo ini, nga ang ilang hilikoton amo ang ilang obrahon, hindi ang paghibalo kung saan o ibalik siyang Diyos ang ginharian sang pungsod Israel. Ang labing importante nga ilang himuon amo ang hilikoton sang Diyos nga ilang pagabuhaton. Kagaton diri makita kung ano ang labing importante. Ang labing importante sa ila amo paghimo sang Diyos non nga hilikoton nga ginhatag sang Diyos sa ila. Ti ano ini nga hilikoton? Ang labing importante nga dapat nila himuon. Ginbili ni Kristo sa ila ang mga pulo nga nagasiling nga iwali ninyo ang mayong balita halin sa Jerusalem, pagkadto sa Judea, sa Samaria, kag sa bug-os nga kalibutan. Amo ini ang labing importante nga inyong himuon, kag hindi ang paghibalo kung saan o ibalik sang Diyos ang ginharian sang pungsod Israel. Kasiling ang Diyos sa ila, nga hulatan ninyo ang balaan nga espiritu. Ang balaan nga espiritu amo ang magagahom sa inyo, magahatag sing gahom sa inyo, agod nga mahimo ninyo ang Diyos non nga likoton, nga amo ang pagwali sa mayong balita pakadto gid sa bug-os nga kalibutan. Mga kautoran, natagan naton ini sa espirituhanon nga leksyon sa aton mga kabuhi. May mga bagay nga wala iyagin pahayag sang Diyos sa aton. Pero ang labing importante nga ginhambal sang Diyos sa ila amo ini, kagamo man ini ang ginhambal sang Diyos sa aton. Kag makita naton ini sa Mateo kapitulo 28, halin sa 16 pakadto sa 20.
nagsiling si Jesus Christ sang wala pa siya magkayab sa langit. Nagsiling siya, lakat kamo, ibantala ninyo ang mayong balita sa bug-os nga kalibutan. Kag tan-awa, ako magaupod sa inyo tubtob sa katapusan sang panahon. Nagsaad si Kristo nga magaupod siya sa iyang mga apostoles. Amo ini ang ginbilin ni Kristo nga hilikoton sa ila, kag amo man ining hilikoton ang ginabilin sang Dios sa aton subong. Ang mga apostoles nga ginsugo, nagkalapatay ni silang tanan, kag kita nga nakabati, kag nagtuo, kag nagbaton kay Kristo. Kita na subong ang magpadayon sa pagbantala sa mga balita nga nagadala sang kaluwasan. Ang mayong balita nga si Kristo nagpalansang sa krus, nga si Kristo ginlubong kag nabanhaw sa ikatatlong adlaw, kag ang tanan nga magtuo sina nga Kristo bisan mapatay mabanhaw o kon mabuhi man siya. Inaamo ang maayong balita. Pero tanaw naton nga ang mga apostoles siyang ginambalan sila ni Kristo sa sina nga mga hilikoton, gulpyada lang nga si Kristo ginkuha sa ilang tunga, kag ginala pakadto sa langit, kag nagatangla sila, nga nagamat-amat na lang, hindi na nila makita, nga si Kristo balik sa langit, nagkaya balik sa langit. Kagulpiyada lang, may nag-abot nga duwa ka tao, siling sang Bible, nga nagabayo sang puti. Sino ina ang ginasiling sang Bible nga duwa ka tao? Mga kautoran, gintilawan akon basa ang mga cross references, komentaryo nga nasulat sa mga authors sang libro nga nagasaysay sini nga mga kamaturan. Ang duha ka tawo ri nga nag-abot nga nagasulob sang puti, amo ang duha ka anghel sang Dios halin sa langit nga ginpadala agod sa paghambal sing matag sa mga apostoles ni Kristo nahanungod sang pagkayab ni Kristo balik sa langit. Siling sang duha ka anghel niya mga taga Galilea nga nagsasabi kamo tangla pa ibabaw, inang Kristo nga ginkuha halin sa tunga ninyo. Siling sang duha ka anghel, magabalik siya liwat, subong sang inyo gid nakita nga nagpalangit siya, makita ninyo siya liwat nga magabalik diri sa kalibutan. Amo ina ang nagapamatuod nga mahangpan naton subong nga si Kristo magabalik gid liwat diri sa dota, kay ang duha ka anghel naghambal sina nga si Kristo nga inyong nakita nga nagkayab sa langit, magabalik siya liwat. Okay, hindi lamang ang anghel ang naghambal sina, si Kristo mismo naghambal sa iyang mga gintuton-an. Kag makita ini sa John chapter 14 halin sa 1 pakadto sa 3, kag maglukso ka sa 18. Kag amo ini ang siling ni Kristo sa iyang mga sumulunod. Hindi kamo magkabalaka, hindi kamo magkasubo, salig lang kamo sa amay, kag salig man na kamo sa akon, siling ni Kristo. Biyaan akon kamo, magauna ako dito sa langit, sa balay sang akon amay. Dito siling ni Kristo sa ila, may madamo nga mga kwarto nga ilistaran. Preparahan akon kamo sang madamo gid nga kwarto, kag sa tapos nakon maaman ang tanan nga kwarto, magabalik ako liwat, kuhaon nakon kamo, kag dalon sa langit,
agod nga kun diin ako, didto man kamo. Siling ni Kristo sa ila, hindi ako maghambal sa inyo sini nga mga butang, kung hindi ini matuod. Ginhambal ini ni Kristo sa ila nga may langit, kag dito madamo nga kwarto, kag ginhambal ni Kristo nga magabalik ako liwat, kag kuwaon nakon kamo, agod nga kamo magaupod sa akon dito sa langit sa walay katapusan. Bisan pa si San Pablo, naghambal man sina nga si Kristo magabalik liwat, kag banhaon niya ang tanan nga mga katawhan nga nagkalapatay nga may pagtuo kay Kristo, kag bisan pa ang mga buhi. Siling ni San Pablo, sa pagbalik ni Kristo sa isa lang kapamisok ang tanan nga nagkalamatay nga may pagtuo kay Kristo magabangon kag magasugata dito sa kalangitan, kag ang mga buhi pa sa pagbalik ni Kristo sa isa lang kapamisok pagailisan ang ilang mga lawas, sang lawas nga hindi na madonot, hindi na mapatay. Ginatawag ina sang Bible nga langit nun nga lawas. Kag then according to Paul, we will be with Jesus Christ in heaven eternally. So may tatlo nga naghambal sina kamatuoran, nga akong ginhambal ang mga anghel nagsiling nga ina nga Kristo magabalik liwat. Si Kristo mismo naghambal nga siya magabalik liwat kag magakuha sang iyang mga katawhan, iyang mga linuwas. Si San Pablo naghambal man nga si Kristo magabalik liwat, kuhaon niya ang iyang mga katawhan kag magapakig-upod siya dito sa langit sa wala sing katapusan. So amoy niya ang promisa nga makita naton sa Bible nga si Kristo magabalik gid liwat. Kung ang Diyos magsaad, iya ina nga tumanon. Pero pagbalik ni Kristo liwat sa sining kalibutan, ginahambal niya nga wala sing makahibalo sang bulan, sang simana, sang tuig, kag adlaw kung saan o siya magabalik. Mga kautoran, amo ini aton bantayan. Wala sing isa ka bersikulo sa Bible nga nagahambal nga sa sina nga bulan, kag sa sina nga tuig, kag sa sina nga pitsa magabalik siya. May madamo nga mga katawhan halin pa sa una nga nagtilaw pakot-pakot sina, kag ginapatalang lamang nila ang mga tao, kag napaslawan sila, kag ngay pitsa kag tuig nga ilang ginbutang, wala man gyapon nagabot si Kristo. Ang siling niya sang Bible nga magakari siya 100% magabalik gid siya, pero wala niya ginhambal kung saan o siya nga tuig, bulan, kag simana, kag pitsa nga magabalik siya sa kalibutan. Ang iya lamang ginhambal amo ini nga magabalik siya katulad sang kawatan, katulad bala sa makawat, kag ini makita naton sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 versikulo 10 nga nagasiling, si Kristo magabalik katulad sa makawat nga wala sing makahibalo. So ang tagbalay ang yang himuon amo nga bang preparal lang siya permi kay ang kawatan hindi magpahibalo nga makadto ko da karon nga gabi. Wala sing kawatan nga maghambal sa isa ka tagbalay nga isa ka adlaw makadto ko da kag mangawat. Ang imong himuon amo ang pagpreparar lang adlaw-adlaw sa tion nga magabalik si Kristo. Although nga ginhatag niya ang mga palatandaan nga dali na lang siya mabalik, katulad sa mga gira, katulad sa gutom, katulad sa mga piki nga mga propita nga nagsiling ang Dios, sa dali na lang siya magabalik. Magagwa ang mga piki nga mga propita
nga magapatalang sa mga tao kag aton inabantayan ang mga katawhan nga nagahambal sa aton nga ang ilang ginahambal wala na sulat sa balaan nga kasulatan ina isa ka piki nga propeta kag bantayan din naton ina. Ang labing maayo nga kita mismo nagatuon, nagabasa, nagapamalandong sa Bible agud nga hindi kita mapatalang sa mga tao nga wala nagahambal sang kamatuoran. Bisan diri sa aton sa Pilipinas, may ara na nga nebulaan naton nga 3 ka Pilipino nga nagapaka-Diyos nga sila na si Kristo kag manuluwas, hindi kita magpati sina kay si Kristo iya bugtong nga anak sang Dios nga ginpadala sa kalibutan agos sa pagluwas sa aton. Kag ang bugtong nga anak sang Dios nga amo si Kristo hindi na inaya mabuslan sang iban. Ti nga nga maghambal pa sila nga sila na si Kristo. Ano? Ginbuslan nila si Kristo ang manuluwas? Hindi na. Kay siya lamang ang dalan palangit. Siya lamang ang bugto nga manuluwas nga anak sang Dios nga sarang makaluwas sa aton kag wala na sing bisan sino nga tao nga gamhanan kag maalam nga makabulos kay Kristo sa pagluwas sa iyang mga katawan. So nagsiling si Kristo, sige, preparar lang kamo, magakari ako katulad sang makawat nga wala ninyo nabalaan. Kag siling pagid niya sang Bible, si Kristo hindi nga daw wala na gana magbalik diri. Kagamoy na sang siling sa iba na mga katawan. Siling nila si Kristo uyaya gani daw wala na gana nga magbalik diri suno sa ingin hambal. Ang kalibutan sang una subong amo man gyapon ti wala man gyapon siya nagbalik suno sa iyang ginsaad. Pero ang ginsilinga sa Bible amo ini sa 2 Peter chapter 3 halin sa 9 pakadto sa 10 nga ginahambal ko na kaina nga ang Dios iya hindi uyaya sa iyang ginsaad nga siya magabalik liwat, kundi ang siling sang Bible nga si Kristo nagapasinsya sing malawig kay ginapaabot ni Kristo nga ang tanan nga mga tao maghinolsol, magtuo kag magbaton sa iya agod nga makaangkon sang kaluwasan sang ilang kalag kay hindi gusto si Kristo nga may isa nga malaglag didto sa linaw sang kalayo nga ginatawag nga impierno. Amo ina ang rason nga si Kristo wala pa magbalik. Tubtob subong kay ginapaapot pa niya ikaw kag ako kag tidang tanan nga maghinulsol sang aton mga sala, magdangop sa iya, magpaubos ang aton kaugalingon kag magsurrender sang bug-os naton nga kabuhi sa iya kay siya lamang amo ang sarang nga makaluwas sang aton mga kalag. So hindi daton paghunaon nga ang Dios oyaya nga daw wala na siya gana magbalik, daw nalipat na siya siyang saad. Ang Dios nagpasinsya kag nagapaabot kay hindi siya gusto nga ikaw kag ako malaglag sa impierno, kundi nga makaabot kita sa kaluwasan sang aton kalag paagi sa aton pagtuo kag bagbaton siya subong bugto nga anak sang Dios kag aton manuluwas. Aton tanawon ang mga kamatuoran nga naghambal sing subong sini. Sang una nga pagkari ni Kristo, sadto na tawo siya sa isa ka babae nga amo si Virgin Mary. Didto sa pasungan, nagkari siya sa una nga panahon sa pagluwas sa mga tao.
Kaguna ang record sa John chapter 3, halin sa 16, 17, pakadto sa 18. Nagsiling ang John 3:16, nga ginpadala sang Amay, sang Dios ay ang bugtong anak sa kalibutan, kay ginhigugma gid niya kita, kagina nga Kristo, niya ginpadala sa kalibutan, siya amo ang aton manluluwas sang tanan nga mga tao sa kalibutan. Kay ginhigugma gid sang Dios ang kalibutan sa bagay giginpadala niya, ginhatag niya ang bugtong anak, agod nga ang bisan sino nga magtuo sa iya hindi malaglag kundi makaangkon sang kaluwasan sang iya kalag-okon kabuhi. Amo ina ang tinutuyo ni Kristo sa unang niya nga pagkaridire. Nagsiling si Kristo sa Lucas kapitulo 19, versikulo 10. Siling niya, wala ako nagkari. Wala siya nagkari sa paglaglag sa mga tao, kundi siya nagkari sa pagpangita kag sa pagluwas sa mga tao. Nagkari siya sa unang nga panahon sa pagpangita kag sa pagluwas. Kagamo man ina ginhambal sa John 3 verse 17 nga nagasiling, wala ako nagkari siling ni Kristo sa paglaglag kundi sa pagluwas sa mga katawhan. Okay, nagpadayon ang John 3:18 nga siling, ang tanan nga nagatuo kay Kristo hindi na paghukman sa silot. Pero ang wala nagatuo kay Kristo, pagahukman siya sa silot tungod kay wala siya nagtuo sa bugtong nga anak sang Dios. So ini ang duha ka dagway nga aton tanawon. Una nga pagkari ni Kristo, nagkari siya sa pagluwas sa aton. Pero sa ikadua nga pagbalik ni Kristo, nga nagsaad siya nga magabalik liwat, siya magabalik liwat sa paghukom sa tanan nga mga tao. Ang una niya nga pagkari, nagkari siya sa pagluwas, pero sa ikadua niya nga pagkari, magakari siya sa paghukom sang tanan nga mga katawhan sa kalibutan. Kagamo ina ang makita naton sa Mateo kapitulo 25 halin sa 31 pakadtugid sa 40 isais ang ginhambal diri amo ini. Sa pagbalik ni Kristo, katulad siya sang isa ka bakiro. Iyang tung-on ang iyang mga karnero, kag nagamit siya sang pulo nga kanding. Ang karnero ibutang niya siyang tuo, kag ang mga kanding siya nga wala. Ang interpretasyon sina amo ini, nga ang mga karnero amo ina ang mga linuwas sang Dios, kay nagtuo sila kag nagbaton kay Kristo. Ang sapiak sa wala, sila niya nga kanding, amo ina ang wala magkalaluwas. Kag siyang pagbalik, naghambal siya sa mga linuwas nga among karnero. Kari kamo kag magpanubli kamo sang ginharian sang Dios nga ginaman para sa inyo, bisan sadtong wala pa matukod ang kalibutan. Kag naghambal siya sa piyak, siyang wala sa mga kanding, sa wala magkalaluwas. Kag nagsiling ang Dios, kari kamo kag panublian ninyo ang linaw sang kalayo nga ginaman sang Dios para sa tanan nga nagsikway kay Kristo subong ilang manluluwas. So ang mga nagsikway manunobli sang impyerno ang linaw sang kalayo, kag ang nagtuo kag nagbaton kay Kristo manunobli sang langit ang ginaman sang Dios para
sa tanan nga mga tao nga nagatuo kag nagbaton sa iya. Ang Dios wala nagapili. Ang Dios manuluwas sang tanan nga mga tao sa kalibutan. Kung mayara man nga hindi maluwas, wala nagakulugan nga ginsikway kag wala sila ginhigugma sang Dios. Ang kaluwasan ginaman sang Dios para sa aton tanan. Pero ina nga kaluwasan maangkon lamang nimo kung ikaw magpaubos sa imong kagalingon. Buksan nimo ang imong tagipusoon kag batonon nimo ina nga Kristo nga nahigugma kag naghalad siyang kabuhi sa cross agud nga matigayon ang kaluwasan sang imo kag akon mga kalag. So lain ang una niya nga pagkari, siya nagkari subo nga manuluwas. Si kadwa niya nga pagkari, magakari siya subo nga magahukom sa tanan nga mga tao. Kung sa bagay, ang amay, hindi amo ang magahukom sa aton. Gintugyan niya sa iyang anak ang paghukom sa aton tungod kay si Kristo, anak sang Dios kag anak sang tao, nahangpan niya kung anong balatyagon sang Dios kag nahangpan man ni Kristo ang balatyagon sang tao tungod kay siya nagpakatao kag nagpuyo sa sininga dota sulod sa 33 katuig kag siya subong nga anak sang Dios kag anak man sang tao. Siya ang makahatag sang nagakaigo nga husay paghukom para gid sa tanan nga mga katawhan sa kalibutan. Sa katapusan, akon ipakita sa aton tungod kay si Kristo nagkayab na balik sa langit. Pag-abot niya dito sa langit, anong ginaobra ni Kristo dito? Ano nagpungko lang siya dito kag nagpatawhay? Kay tapos naman iyang obra diri sa dota. Ginhalad naman niya iyang kabuhi sa cross. Kag ang tanan nga buluhaton agod nga matigayon ang aton kaluwasan, ginhimo naman niya. Ti ano, pag-abot niya sa langit, nagpatawhay si Jesus Christ dito? Hindi. Amo ini ang siling sang Marcos 16:19 nga si Kristo didto nagapungko sa tuo nga kamot sang amay. Didto siya right hand sang amay. Kay natapos naman iyang obra, then didto siya nagapungko sa tuo nga kamot sang amay. Ti anong ginabuhat dito ni Kristo? Ang siling sang Bible sa Roma 8:34 nga si Kristo nagapadayon sa pagpatunga sa mga tao kag sa iyang amay. Nagapangamuyo siya sa iyang amay nga magmaluluyon sa aton nga mga tao nga may mga kaluyahon kag hindi naton mahimo ang tanan nga mga bagay, pero si Kristo nagapakitloy sa amay sa aton tunga. Kung si Kristo nagpatunga sa amay sa Dios kag sa mga tao sang diri pa siya sa dota, nagapadayon ang iyang hilikoton sa pagpatunga sa aton samtang dito siya sa presensya sang amay nga ginasiling sa Bible. Siya nagapungko sa tuo nga kamot sang amay kag nagapakitluoy sa aton nga ang amay magmaluluyon sa aton. Subo nga mga tao nga may mga kaluyahon sa aton mga kabuhi. May isa ka istorya kag gini makita ginimo sa Bible.
nga may isa ka amo si Pilimon ang iyang ngalan, kag may siya kaulipon sulugon nga si Onesimus. Si Onesimus nga iyang ulipon nakasala, nagpangawat siya sa iyang amo, kag nagkadto siya sa pinakalayo gid nga lugar dito sa Roma. Ang mga manunulat nag-estimate nga daw mga 1,000 miles ang kalayoon nga iyang ginlaktan sa kahadlok, nga base kung ipapatay siya sa iyang amo kaya nagpangawat siya. Pero pag-abot niya dito sa lugar sa Roma, kapwerte kalayo, nagkitanay sila ni San Pablo, kay San Pablo nagabalhin-balhin kag nagapanwali sa mayong balita, kag dito sa Roma nagkitanay sila ni Onesimus nga ulipon ni Pilimon. Ginhambalan ni San Pablo si Onesimus sa mayong balita. Si Onesimus nagtuo kag nagbaton kay Kristo, kag nag-alagad sa Dios, kag si San Pablo nagkaibalo nga naglaya siya kay nakasala. Si San Pablo nagsulat kag ginhatag kay Onesimus, kag nagsiling, magbalik ka to sa imong amo nga si Pilimon, ihatag mo ning sulat. Gintuman ni Onesimus, bisan nakasala siya, pero nagtuman siya. Ginala niya ang sulat dito kay Pilimon, ginbasa ni Pilimon ang sulat. Ang sulat nagapakitlooy kay Pilimon, nga patawaron nimo ang imong ulipon nga si Onesimus nga nakasala. Patawaron mo siya, kag kabigo na nimo siya nga imong utod sa Ginoo, kay nagtuo na siya kag nagbaton, kag mapuslan mo na siya karon sa imong panimalay. Ang sulat nagasiling, patawara si Onesimus nga imong ulipon, kag kabiga siya nga imong utod sa Ginoo, kay siya karon Kristohano na, kag mapuslan na nimo siya, kag hindi na siya magpangawat liwat dira sa imo. Kag si Pilimon nga yang amo naluoy kag nagigugma kay Onesimus nga nakasala, iyang ginpatawad kag ginpabalik liwat sa iyang balay, kag ginkabig na siya nga utod sa Ginoo. Mga kautoran, amo inang dagway, kita nakasala sa Dios, nagpalayo kita sa iya, kada adlaw nga nagahimo kita sa sala, nagapalayo kita sa Dios. Pero si Kristo nanginmatay sa cross, kag nagpatunga sa Amay kag sa aton nga mga tao, nga nagapakitlooy sa Amay nga patawaron kita sang aton mga sala, kag ginpatawad kita sang Dios, kag gintinluan sang hamili nga dugo ni Kristo ang aton mga kalapasan. Amoy na matutod nga dagway nga netabo sa aton, sa tion nga kita naghinulsol sa aton mga sala. Katulad kay Pilimon, ang Dios nagpatawad sa aton sang aton mga sala, kag nagsiling ang Ginoo, wala na sang silot para sa mga tao nga nagtuo kag nagbaton kay Kristo. Pero ang mga tao nga nagsikway kay Kristo, tubtob subong, mag-aabot ang panahon nga sukton sila o kung kita sang Ginoo, kung wala kita magliso halin sa sala balik sa Ginoo. Mga kautoran, ang Diyos magabalik liwat. Amo na ini ang tion sa wala pa siya magbalik, nga aton itugyan singhugot ang aton mga kabuhi dira sa iya, kag mag-alagad sa maminatud-on,
sa Dios tubdob sa iya liwat nga pagbalik sa kalibutan. Madamong salamat.